Sa Good Vibes, sikat kag kilala nga mga banda ang ginapaabot maga-perform sa 30th Panaad sa Negros Festival sini nga bulan sang Abril. Sa launching sang Festival of Festivals sa Biyernes, nagsalida man ang 32 ka kandidata sang Linay sang Negros. Yaring dito. Napag-angga, sa Negros lamang haabyan, ikaw tanang makakita. Ikatlo na nga dekada karon nga ginasaulog sang Negros Occidental ang Panaad sa Negros Festival. Sang Biyernes, isa ka bulan antes magbukas ang ginakabig Festival of Festivals, ginlunsar ini sa pagpanguna sang provincial government officials o pud mga alkalde sang tagsa ka banwa kag syudad sa probinsya. Ang pagtililipon sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, hindi lamang pag-abi-abi sang tuigan nga selebrasyon, kundi pagsaulog mismo sang isa ka milestone, ang 30 ka tuig na nga wala untat nga pagtibong sang paglaom, kadalagan, heritage kag shared identity sang mga Negrense. This year we gather not simply to welcome another Panaad festival, but to celebrate a milestone. Our 30th Panaad sa Negros Festival. It is for this reason that the provincial government, together with our partners, is going to great lengths to make this year's Panaad truly special. Fitting for a festival that for 30 years now has brought Negrenses together in celebration of our heritage, our hopes, our challenges. April 13 to 19 ang Panaad sa Negros Festival. Gin-announce na ang mga maga-perform kag magahatag sang kalingawan sa isa ka semana nga selebrasyon. Mga banda, gusto niyo the best man nga mga banda. So we have 3 big bands nga malambot diri sa aton. Aside sa aton ASAP, maabot pa na aton Ben and Ben, Parokya ni Edgar, kag ang Sexbomb, Sexbomb, yo ma Sexbomb. Excited na kamo? Sa pinakauna nga tion, kumpleto nga mayara sang kandidata ang mga LGU para sa Linay sang Negros. Ginpatigay ng sashing sang 32 ka mga linay nga ginupdan man sa mga candidates sang Mr. Pilipinas worldwide. We celebrate not only the longevity of this festival, but also how it has become an identity, proudly and lovingly shared by us all, reflecting our culture, our pride, and our unity that makes this celebration uniquely Negrense, uniquely ours. Ginlunsar man ang Negros Culture Hub Tours nga application kung sa diin sarang makabook via online para sa nanari-sari nga tour packages sa probinsya. Ini ang isa ka flagship initiative sang Negros Occidental. Nalakip sa ginsalida sang Biyernes ang Panaad sa Negros Festival music video nga nagasanto sa tema nga 30 years of bringing Negrenses together.